vaccination sa barangay ang magasugod na sini nga Lunes. Magapadulong sa siyam ka mga barangay sa syudad sang Iloilo ang vaccination team sa Lunes. Ini ang lihok sang lokal nga panguluhan agud mas mapalapit kag mapahapos sa mga residente ang pagpabakuna batok COVID-19. Target sang Iloilo City, mabakunahan ang 7,200 ka mga individual sa isa ka adlaw. Kinahanglan tagid buligan man ng mga barangay, especially because may mga barangay pa sa aton diri sa syudad nga nagapangabay nga ang mga senior citizens kag may mga comorbidities pa nila sudlan gid. So ang vaccinators ma-focus naman sa mga barangay. Bangod sini, temporaryo man anay nga mauntat ang vaccination para sa mga walk-in sa Huwebes nga adlaw. Apang ginpasalig ni Mayor Jerry Treñas, may bastante gihapon nga supplies ng bakuna para sa Iloilo City. So far maayo aton nga supply kay ginatagan gid kita di sang national government. Gapasalig si Secretary Vince may ara kita dugang nga mga vaccines. Luyag sang alkalde, malabot ang herd immunity kag ini ang matigayon kung 85% sang 525,000 nga target population sang Iloilo City ang mabakunahan kontra COVID-19. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Masobra 8,000 ka mga residente sang syudad kag kaingod nga mga probinsya ang nabakunahan kahapon nga adlaw. Huwebes nga adlaw ang gintalana sang Iloilo City Government sa vaccination para sa mga walk-in. Tanan nga luyag magpabakuna, residente sang syudad kag kaingod nga probinsya ang nagpadulong sa 5 ka mga vaccination sites. Kahapon, nagdangat sa 8,159 ang kabugusan sa mga nabakunahan. 8,038 ang nakabaton sang first dose kag 121 ang nabakunahan sang second dose. Madamo ang nagpasalamat sa siningalihok sang pamunuan ni Mayor Jerry Treñas. Apang para sa alkalde, mas labi nga pasalamatan ng mga vaccinators bangod sang serbisyo nga ila ginahatag sa kampanya sang syudad agud malabot ang herd immunity. First of all, kapasalamat kita sa vaccinators ta. Kay bisan nga para lang ni sila tani sa syudad, nag-open up kita para sa iban nga mga probinsya kag sa Iloilo province kay nakitaan ta daw kinahanglan gid pa dasigon, no. Pila sa mga nagpabakuna kahapon ang naghalin pa sa nagkalain-laing nga banwa sa probinsya sang Iloilo. Mayaraman gikan sa Aklan, Antique, Guimaras, kag bisan sa Negros. Luyag man sang alkalde nga padayunon ng vaccination para sa mga walk-in apang sa masunod nga semana temporaryo anay ini nga untaton. Gusto ko intani sigihon o galing ang aton nga mga barangay kapangayo na nga sudlon sila because daw nakulbaan na gid ang tanan sa Delta variant. Magapagwa naman sang anunsyo ang lokal nga pamunuan kung saan uliwat buksan ang vaccination para sa mga walk-in. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Masobra 700 ka mga person deprived of liberty sa Iloilo City District Jail ang nabakunahan na kontra COVID-19. Ginkalipay kag ginpasalamatan sang Iloilo City District Jail male kag female dormitory ang lokal nga panguluhan matapos nga mabakunahan kontra COVID-19 ang 759 ka mga persons deprived of liberty sa nasambit nga pasilidad. I would want to express our profound gratitude to the local government of Iloilo City, of course headed by our dynamic mayor, Honorable Mayor Jerry Treñas. We sincerely appreciate this huge step undertaken by the local government of Iloilo City for giving COVID-19 vaccines intended gid para sa aton nga mga utod sa sulod sang prisuhan. To our Iloilo City Mayor, Honorable Jerry Treñas, sir, thank you so much for your support and your unending understanding, of course, to our situation, especially ang pandemic. And to the local government unit of Iloilo City, thank you so much for accommodating our queries, our inquiries, and all our concerns regarding the vaccination and other concerns that we had. So thank you so much.
Sunod sa jail warden sang ICDJ Male Dormitory nga si Jail Superintendent Mary Chanet Espartero, Agosto 17 sang nagumpisa ang talatapan sa pagbakuna sa kapin 300 ka mga male PDL, kag kahapon Agosto 25, dugang nga 338 ka mga male PDL ang nakabato naman sang ilang nga first dose sang COVID-19 vaccine. Ang aton nga vaccination, nag-roll out kita sa umpisa sang August 17. Kagang another naman sa tong isa ka adlaw sang August 25. So far, napatigayon nato ini siya nga successfully with the help of the Region 6 BJMP Region 6 vaccination team headed by Dr. Marie Charil Hamolo kag sang mga BJMP nurses man. Samtang, kapin 121 ka PDL sang Iloilo City District Jail Female Dormitory ang nabakunahan na sang COVID-19 vaccine. Sunog kay Jail Inspector Rainy Rose Joaquin sang ICDJ Female Dormitory sang Agosto 19, nagumpisa ang vaccine rollout sa 73 ka mga PDL sa pasilidad. Kag kahapon, Agosto 26, dugang nga 48 ka mga PDL ang nabakunahan naman. Luyag sang lokal nga panguluhan nga mapadasig ang vaccine rollout para sa tanan, ganigin pagkamaayo ni Mayor Jerry Treñas nga mahatagan sang COVID-19 vaccine ang Iloilo City District Jail ilabi na para sa mga PDL. Nakita man sang ICDJ ang importansya sang siningalihok sang syudad. As a backgrounder, ining pandemic, place our jail in absolute lockdown for almost 1.5 years na. So, amo man ni ang tion nga wala pagid sila nabisitahan sang ilang nga mga pamilya face to face. Ini ang isa sa mga pamaagi sang BJMP agud maprotektuhan sila sa COVID-19 samtang lapnagon pang infection sa aton palibot. Kag ining vaccination could be one of the ways nga hopefully maamat-amat naman naton mabuksan ng aton mga jails for the visitation of their loved ones. It is very important to us, especially to our jail unit, since the start of the pandemic last March 2020, hindi na kami nakabaton sa mga visitors from both our service providers and the family of the PDLs. So, if ma-complete na tanan-tanan na mabakunahan sila, probably at the soonest possible time or if may ara na directive from national headquarters, ma-resume na ang amon visitation. Pinaagi sa siningatikang, mas bapadasig ang handom sang syudad nga malabot ang herd immunity. Divine Singh para sa Level Up Patrol.